Overseas Filipino worker nga tumandok naman sa Buenavista, Guimaras, isa sa mga napatay sa linog nga nagluntad sa Turkey. Mga himata sini nagahinyo kung tani nga mapauling iya bangkay. Yaring balitang itutukan ni Ashley Liza. Ang ini nga mga litrato sang 71 anyos nga OFW nga si Rose Mariga ang nagaserbehan dumanan sa iya pamilya sa iya pagtaliwan. Isa ini sa nilibo ka mga tawo nga napatay sa nagluntad nga linog sa Turkey sang damlaglang. Tumandok sang barangay Daragan sa banwa sang Buenavista, Guimaras ang pamilya ni Rosemary. Ikapito ini sa 11 ka mag-ululutod, tuman ka mabinuligon. Ini ang pagkilala sang iya mga himata sa iya. Damo niya mabiligan, tanan mga lubisan na biligan. Nag-obrasado sa Singapore si Rosemary antes nag-star sa Turkey matapos nakapamana sang Turkish national. Masobra 3 ka tuig ini sa nasambit nga pungsod. Suno sa iya pamilya, plano kung tani siniya magbalik sa pungsod sa Mayo. Apang makabig handom na lang ini sa iya pamilya. Natabuan nga nagtulog ini sa ginaistaran sang iya abyan sang natabo ang linog. Siguro po kasi nag-online yung niya, yung phone niya. Nagtataka kami ba't hindi siya nagre-reply. Nagkakaroon na po kami ng hope na buhay si tita, baka naipit lang doon and cannot get out. So for 4 days po hoping kami na buhay siya. But eventually nung Thursday afternoon, dumating na po yung bad news na yun na nga nangyari kay tita. Hingyo kung tani isang pamilya nga mapauli ang bangkay sini sa Guimaras. Apang gilayon ini nga ginpalubong sa iya bana. Sakit nun sa amin nga wala na pagkakaroon naman nga napatay sa pero yung sa amin ang gusto na namin mapulit makapulit din sa nilibig. Nagapanawagan sang bulig ang pamilya sang OFW nga kung tani makaupod nila sa ulihi nga kahigayunan ang ilahimata nga ginbawian sang kabuhi sa nagluntad nga trahedya. Upod kay Romel Parquia, Ashley Liza, 1 Western Visayas.